Kag may mga ginapaskil ang aton nga mga barangay official sa mga balay-bala nga nagpositibo sa COVID-19. No, sa amon dira sa barangay Panukoy ti amon ng procedure namon. Ginabutangan naton ina sang ngalan nga ini nga balay under quarantine, no? Mga damo-damo patatani mga programa dang ipatuman sa aton nga pumuluyo sa barangay Panukoy o galing kay ti tungod sang sining pandemic wala matigayon ini, no? Pero apisar sinati ang barangay officials ng barangay Panukoy nagatinguha gid nga bisan paano matigayo naton ang mga dapat ibulig sa aton nga mga pumuluyo dira karon nga hapon sa area sang barangay Panukoy. Ang chairman sang Committee on Health sa Barangay Council sa Barangay Panukoy, si Kagawad Glenn Burgos, amo ni siya ang may listahan sang mga utod naton nga nangin biktima sang COVID-19 dira sa Barangay Panukoy. Hibaluon ta sa iya sining data kag record. And may schedule man actually sang vaccination program for second dose sa mga una na nga nabakunahan sang Sinovac. Ang schedule sang second dose I heard that will be on July 13 sa Martes, masunod ka semana. Kaya dapat ang schedule 16 eh. Pero I heard dogin adjust, naghimo 30, no? Ari sa linya naton ang very workaholic, very energetic nga kagawad sa Barangay Panukoy, chairman sa Committee on Health, upod ko sa konseho, Barangay Council kagawad Glenn Burgos. Kagawad may hapon. Eric, mayang hapon, no? Subong man sa mga pumuluyo nga nagapamatikag, nagalantaw sa Facebook Live sa mga programa. Labi na dito sa taga-barangay Panukoy nga mga pumuluyo mayong hapon. Yes, kagawad, ma-update lang kita sa imo anong dalagan kay inasang vaccination program sa aton dira barangay. Actually, sa Tuesday, Aksyon, Eric, bali first dose kita sa Sinovac, mga 300 sa mga recipients na vaccine sa Tuesday, sang July 6. Okay. And I heard daw sa schedule naton sa July 13 daw may ara kita second dose sa Sinovac. Sir, bali sa July 13, may ara kita nga 150 sa mga recipients para sa ilang second dose. Amo ni sila ang mga pumuluyo nga nagpa-vaccine sang June 15. Na Sinovac. So, schedule nila for second dose this coming July 13. So, na-quarter ni napalabot na ni kagawad sa mga concern nga bakunahan for second dose sa Sinovac, kagawad. Okay. Aksyon, Eric, mali kagapon, nag-meeting ato mga BHW. So, gin-inform to nila ang 150 ka recipients. Baligin butangan taning oras ang ilang pagsulod sa Martes, no? Matugo sa alas 8 sa ngaga. Tapos every 15 minutes may mga purok na nga masulod para maubos gid nato ng 150 nga iba second dose. Okay. Now kagawad sa AstraZeneca nga vaccine naton, I heard may ara kita schedule nga second dose man na kagawad. Oo, Aksyon, Eric, bali ang aton nga second dose nga AstraZeneca bali naka-schedule sa on July 26. Bali amo ni sila ang vaccine sa first dose sang May 20 and May 21. Amon bali during sang May 20, bali 266 ang na-vaccine, tapos sang May 21, bali 71 kabilog. So sa July 26, bali tingbon sila, bali 331 itanan ka recipients ang second dose for AstraZeneca this coming July 26. So magliwas ang Sinovac kag AstraZeneca sa barangay Panukoy, kagawad daw ay nagid man si iban nga klase sang vaccine nga na-inject dira sa aton nga mga constituent, no? Wala pa Aksyon, Eric, kay actually ang mga vaccine nga doon naka-sport batch nakita mo nga vaccination sa barangay Panukoy. Okay. Mga ano ni sila, Aksyon, Eric, mga donated vaccine nga tawag. Donated vaccine kay si Mayor Binya. Bali ang schedule sa Panukoy para sa mass vaccination, bali tanan ni sa
ages 18 above, bali third week of August ang schedule naton sa Barangay Pahanukoy. AstraZeneca nita, AstraZeneca. Okay. So kung sumahon ta kagawad, Barangay Pahanukoy alone sa imo dira nga datos o kung record, mga pila ng aton nga cases ng COVID-19 na Barangay Pahanukoy lang alone na kagawad? Bali ang natapos sa aton sir, bali ang una naton Tumpulo. Tapos nag-331 kita. 160 ka 300, so mga 700 plus na. 781 ang na-vaccine sa Barangay Pahanukoy. Sa Barangay Pahanukoy, no? Ang na-vaksina. So, why taksubong bag-o nga cases nga naging positive sa COVID-19 kagawad sa Barangay Pahanukoy? Amo ni sa nakaluyan, sa pasalamat kita sa mga Ginoo nga daw 2 days na nga wala kita sang positive nga COVID-19 patient na natupa sa aton sa barangay, no? Dodoy kadlaw nga do kapay parang CCTV na ni kay atong last week do nakabaton kita to nga isa lang kadlaw 3 city sa bilog. Gani? Ang nakibot kita to galing nga damo-damo kit. At least bisan paano siguro ang aton dira nga mga constituent sa Barangay Panukoy nangin aware naman guro kag na-educate naman sila kung ano ang epekto sang sining virus nga pakibagatuan pa naton hasta subong kagawad Glenn. Amo gani action direct, so amo na gapangapay gid ang atong punong barangay, no, Kapbibing nga hindi ni makayanan sang bilog nga council sang Barangay Pahanukoy kundi dapat ang kooperasyon din sang bilog nga pumuloyo. So may man subong kay aware na kita ng aton nga mga pumuloyo, no, nga sa amo ni nga COVID-19 na mga protocols daw at least kabalog sila kagirap kay nila. Antes ko balipat gali kagawad, way patahi sang so far na kompleto nga vaccination nga mga ginbaksin naton sang AstraZeneca kag Sinovac nga halos na kompleto na nila daw ini nga mga semana siguro makukulo kompleto na nila kagawad, no? Yes sir, sila nga semana kompleto na sa July 26 especially ang July 26 nga daw damo-damo gid nga second dose. Okay. Now, kagawad, let me help sa pag-explain nato sa aton nga mga pumuluyo, no? Kay siguro gina-practice man isang iban nga barangay, not only Barangay Panukoy. Ini ba paskil bala sang pahibalo bala nga ang isa ka balay amuni under quarantine, may red ka green nga do color sina kagawad? Ayo, man nga action rito, yung tagaan mo ko sang higayon sa sining pagpapalo sa aton pumuluyo, no? Para sa pumuluyo sa Barangay Pahanukoy, may prepare ang aton barangay nga duwa ka tarpaulin. So, kung makita nyo ang tarpaulin nga color red, meaning amo na nga balay is may positive na data. Okay. Tapos amo na nga tarpaulin, abutang na kung saan nagsugod ila quarantine, ang start ng quarantine, so kung saan ma-end ang ila quarantine. Okay. So, inimo ni sa sang council, ni especially ni Kapbibing, para ma-aware ang aton pumuluyo nga amo ni galing nga adlaw hindi pa sa pigagawa kay tungod may end sang quarantine, may date sang end of quarantine ang aton nga tarpaulin. Okay. What about ang green niya kagawad? Ang green niya nga tarpaulin tani? So ang pula is amo isang positive nga balay ni positive na. So may green naman kita nga color sang tarpaulin. Bali ang green sina is close contact. Meaning close contact family ni sa sang positive. Okay. So, kung makita siyang pumuloyo sa nga green, hindi siya sila nga positive ni may tarpaulin nga green. So, meaning, close contact lang na siya. Close contact. So, ang close contact niya color green nga tarpaulin, mali may date pa niya sir, sa start of quarantine, sa end of quarantine. So, kapay pa maging aware ng atong pumuloyo nga makakita siya sa pula nga tarpaulin, meaning may positive na da, kag ang green nga tarpaulin is close contact lang nita sa mga personality. Close contact pero hindi na siya positive sa COVID-19. Hindi siya positive, bali ang close contact is swab nita. So once na mag-positive naman yung green nga tarpaulin, kay swab sila mo. Once na may positive naman, isla naman ni naton sang red nga tarpaulin. May positive na din. Okay. And can we say kagawad nga initanan nga ginahimo ni Kapbibing Noble ayhan sa aton ni barangay when ni sa ibang nga barangay kagawad? Actually, hindi ko sigurado kay according sa contact tracer, no? Kay sa may positive sir, nagkakato nga mga contact tracing team. Gamba sila halaka namin isang inyong nga system. Kay tungod, kami mismo nga tracer, kabalo nga red ni siya for positive, and green is for close contact. Sila daw nanamihan, sila lang nga
ay ala ka namin isang system nga at least ang pumuluyo aware nga may color coding galit ang para sa COVID-19 victim at sa COVID-19 nga close contact. So para sa aton nga mga contact tracers daw maayo man ini kag bintaha man ni sa ila nga hindi man sila babudayan kagawad. Yes sir. Kaya ang nakatabo kung gabi sir send ang positive. Automatic ang atong DXW ginakatuan na nilang balay nga putangan nila pula nga tarpaulin. Kung may close contact nga i-send ang inosis sa atong panggabi, ginabutangan na din sa green nga tarpaulin. Pagkaaga kadto na ang contact tracing team, napibot na sila nga may amuna na natulak na close na lockdown tana nga may pula, may green nga tarpaulin. Okay. So at least hindi man mabudlay para sa ila ang ginatawag nga contact tracing kag mangin mapuslan ginila kagawad. Amo gani sir kay daw pag-on sa system nato naging paubra nga ideya ni kap nga daw kanamin dito sa nako gani na appreciate ko man ay kanamin no nga mo na blang ay kanamin nga ano nga may pula ka may green na may meaning ang color. Yes. Nga aton nga mga bulig sa mga nangin positibo sa COVID-19 sige na yang bulig sa barangay ang bulig sa syudad kagawad. Okay, ang nakatabo sir bali ang basta positive ka automatic pagalagid ang aton nga city government. While abot sila ang aton barangay sir nagalat siya si kapbibing sang budget for lockdown nga family. So every time yung lockdown kita or positive ang aton nga barangay gahatag ginatang kita 14 days na budget nga bugas lang da ng noodles, tinapa nga para mapayantiyan sa ilang kinanglanon especially sa pagkaon nila. Yes, kag kung sa bagay obligasyon ni isang syudad, obligasyon ni isang barangay, batang punto nga at least nakabatong sila bisan gamay na nga bulig kagawad. Amo gani sir kag ginayo sa gid nga atong nga pumuluyo nga actually sir may isa ka kita nga natabo nga sistema nga ginapabugal ko gino. Sa purok may gugmaon. Nga lapit sa may Floresville pasulod. Nga kanami isang pagbayanihan actually sa COVID-19 do nakita ta din bayanihan nila nga nagpositive ang isa ka panimalay ang kakatabo kung magluto sudaan ang sagwa ginaduhulan sa nila ang panay nga nagpositive do kanami itong feeling nga nakita kang bayanihan paagi sa sining pandemic. Yes, and hopefully magasigi-sigi ina kag sundon man sa iba nato nga pumuluyo ang ginangasahi nga aktwasyon kag attitude kagawad. Mo gani sir kay ang barangay actually gambal ginaya kung anong kinanglanon especially sa tubig sa blaser, mga tubig depende sa pagwa. So nga atong RTN nga mineral water nga iya ni Sir GR no plebla. Iya ginagahatag na sila nga tubig for refilling sang tubig sang aton nga mga gina-quarantine. So kanami nga dito may nag-volunteer man para sa amo na bisan sa tubig lang. Tapos kung may ipabaka lang aton nga mga na-quarantine, ginahimo nila, ginalista nila sa papel, tapos ang kwarta ginabutanan nila sa plastic. Amo na pag-disinfect ang aton nga DXW, tapos ang barangay na siya nagkakato sa market, nagabakal sa mga kinanglanon nila. Okay. So, sa mga may mga problema sa COVID-19 sa barangay Pahanukoy, Kagawad, may ara makita dira yung open hotline, ano? Kung in kaso yung kinanglanon nila. Ay, okay sir, may ara ginanda sa aton nga hotline. May concern sila, so may ara kita na hotline na ginhatag sila. Ay, doon mo kung ang hotline ta Kagawad, sa ulado mo pa. Hindi ko sa ulado, sir. I-send ko lang si mo, after siya nga interview, sir, i-send ko din mo ang aton nga COVID hotline. Sige, Kagawad. Finally, ang aton nga community pantry, daw sige-sige ni, ang aton nga mga BHW, damo nilang nagadulong sa mga pumuluyo naton Kagawad, no? Oo, sir, kay bali, may isa kita diga nga isa kita diga negosyante diri sa aton sa barangay Pahanukoy nga every Saturday ga ano ginisa ga pantry ginisa so alin pa sang June 12 sir si Sir Ramon Oy bala sir. So, Sir Ramon Oy upod man kay Sir Robin Hood. Manufacturing kag tapos ang batch 91 sang Bacolod City College. Yes. So sila ni ga binuligay sa aton nga pantry. So every Saturday ni Kagawad no nga gadulong kita bisan gamay-gamay lang nga bulig sa ato nga mga recipiente nga mga puroks no. Oo sir, bali 25 puroks kining ubuson nila kuno kada Sabado. So dumayara nakita nga mga 8 puroks nga naubos na. So kagina sa ngaga ang aton nga community pantry at to sa Aksyon 1. Okay. So ang batch sa 91 sang Bacolod City National High School
at nagulig dito panghatag sa aton nga mga pumuluyo sa Aksyon upod ang aton nga mga BHW, ang aton nga mga tanods, ang Trigo Aning Youth for Development na volunteer man, subong ang aram party list na salakyan ginapahulang sa aton every Saturday para sa service ang aton nga mga volunteer. So dito nakita nga ang pahanukoy nun niya nagaisa kung amo nga mga sahi sa problema ka pandemic kagawad Glenn. Amo ganay sa do makita tagid ka namin man nga amo ni sa nga tay mga negosyante diri sa aton sa area is nagulig man sa barangay para sa paghatag sa pantry kag ang aton barangay man mismo naghatag man funds para sa paghatag bisan tunga na sa kilo nga bugas may ginhatag sa aton nga pumuluyo man nga para sa idugang sa pantry sa aton nga mga donors. Okay. Kagawad, finally, before we wind up karon nga hapon, salamat sa time mo. Kag may panugyan ka pa sa aton nga mga tagpanamati, espesyalmente sa mga constituent naton pumuluyo dira sa barangay Panukoy, Kagawad. Sige, salamat gid sa kagawad Aksyon sa iningay gayon. So in behalf sa aton nga punong barangay Kapitan Bibing Noble nagapasalamat kita sa bilog nga pumuluyo sang barangay Panukoy sa pag-ugyon, sa pag-kooperar sa sininga pandemic, nakita tagid nga ang inyong suporta, aragi sa aton nga barangay, kabay pa sa mga wala pa na pag-vaccine bala, nang pabaksin kita. Kay para gina sa aton, kay hindi kita magkahadlok sa vaccine, AstraZeneca mana, Sinovac, kay para gini sa aton, kaya ang aton gobyerno, imo gini nga pawagi para sa kayuhan naton, para matapos naman yung pandemic, kay ang vaccine amo ni sang isa ka dako man nga bulig para sa aton nga maging strong ang aton immune system kag kabay pa nga ang bayanihan naton nga pag-isa sa barangay Panukoy isahon tala at giyon ta kay para sa pag-uswag man sa aton barangay not only our barangay ba bilog nga Bacolod man. With that note, Kagawad Glenn Burgos, salamat sa time mo sa Aksyon Radio kag God bless sa imo kag sa mga Panukoy non, Kagawad. Salamat man, Kagawad Aksyon Direct. Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, si Kagawad Glenn Burgos, Chairman sa Committee on Health sa Barangay Council sa Barangay Panukoy. Sa munang dalagan sa sitwasyon kung COVID-19 ang pagamalan dira sa Barangay Panukoy. Thanks kita kay Barangay Kapitan Bibing Noble, sa Barangay Council, and sa mga stakeholders natin dira, mga negosyante, si Mr. Ramon Oy, si Mr. Robin Hood, ang mga taga-Lasal, ng mga grupo, Gabi Nuligay, even ang Tribo Aning, mga tanod na munda, mga BHW na munda, amo na ginapabugal natin, ngati kung amo nga mga sahi sa Buruligan, waygid nagakataka kag waygid ginakapoy. Ulan init, sulay ng amon nga mga BHW da, porti ang ilay sining randa di kag walda-walda tinatungod sang wala man untat nga suporta sang amon pinarangga nga Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Mabalik kita sa ato sa pagbalik ahibaloan ta sitwasyon sa Bacolod with Aksyon John Diaz pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagdayon nga na morning, bilog nga Magbanua sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mapalangga kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Magbanua, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalot na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa itong pagpangalagad Aksyon Report Afternoon Edition. Sabado nga presentation. This time, i-check na ito sila Patrol 2, Crosswell Patrol. Ibaluan ang sitwasyon sa Metro Bacolod with Aksyon John Diaz. Ang iyang paglagulag sa bilog ng Metro Bacolod, ayaw lang Aksyon John magsulay. Kung magsulay kagidman, ang dami ang dila nga hindi mabasa. Kabuo sa mga ulan sa syudad sa Bacolod. Naglantaw ko di kag nagwa ko di kadali sa aquarium ko bala. Baw nagkuan gid, nagaulan-ulan gid ang siguro bilog nga Metro Bacolod ni. Imera ko siya nga ulan nga bangian mo. Sa mo ni barangay may ulan, so pia ka barangay wala ulan. Ibalon ta sitwasyon trapiko syudad sa Bacolod. Sining maulanon nga panahon diri sa may syudad sang Bacolod. Yari si Aksyon John Diaz sa report Jan, was Jan. Isa pa na, sakto gina, no? Hindi mo ginapagkalimtan. Yes. Kaya kung si Papang pati ang inang dila, para nasa ginagyan ka baha. Naman lang tirada. Kaya kung wala na nasa dila, hindi mo ginapunggan ang baha, no? Okay. Dapat punggan mo ginasa. So, karon, gusto mo balaan ang sitwasyon? Ati, ari kita, gabundak kita, subtog na matinon, bundak alay sa hapon. Was. Kay humay. Ang humay sa bukid, disgrasya gid kay naghapay. Laban. Importante, ikaw hindi lang maghapay, kay kung ikaw mapugday, disgrasya gid, kag kaluluoy gid sa Papang. Karon yapon, maburbod na ang panahon, kay rin kiti ang pagbundak sa ulan, ara gyapon. Porti gid sa regal, o may modig to sa may morsao, do katipon, gid pinakadulong. Dito sa bukid ang galom, no? Dito kay guro ang tutok balakang sugod sang ulan. Kabro kala 5 siningapon, nakarap pa kami ni Papang sa may alihis ng area mo. Nakarabuot pa kami sa may Regent Pearl Bladampe. Oo. And then mga 5:02, kibot kami gulpi na lang nagbundak ng ulan diri sa may Metro Bacolod. Tubot kilingon, bilog niya Bacolod Aksyon Eric, no? Nagabuo ang ulan. Gaya kayo makita ko sa post blast ng iban, amalila porte, maning ulan nga daw ka KJ, maning weekend, tari subong mong Sabado, taniyo. Amoy tayo tiyempo nga makaguwang iban, gaya kayo ano mo na kay
para pagwa mo ni kayo nakabundak ang ulan. Hindi niya ulan nga makapabasa-basa lang. Ulan ginaya nga makapano gising lawas nimo, no? Maligo ka ginaya kon magalang-alang ka lang. Gani? Nanay gani ho, baka lang gani patis sa tupad sanggi o gabit-bit ulan kay mabasa ka ulan imbis sa patis ba mo iuula. Mga sarakyan di pa sa nga jeepney, iba na matamat na ng pinauli aksyonerek kabalik kay kabudlay man nga biyahe kay mo yung nag-aulan niya man. Gani man. Karaing niya kung iban pero magambal mo kung nara ka sa mga area nga kramo sa mga sagbot. Pray nga kinis palibot mo. Libot-libot ka mga merkado nga iba na be. Galapot sak ng agi mo. Ang ibang guro tayo po na pon pa man para ba nila karoon sa sapon Nami paninda kung magbulog na bulubog mamang. Gani man kag ano pa paninda mo? Nami paninda ni baka kadang laswab la. Na, kang magigop ka? Laswa nga parisan mo kalamayo. Amo pa rin yan bako tani. Ang paborito ni Papa, ang lamayo. Lamayo nga karaho. Karaho. Karaho, karamba. Kasi karon aslom mo kon aslom dira nga langgaw. Ginasawsaw mo lang. Laswa. Paris mo abi. Laswa parisan mo lamayo. Hindi gani sinugba. Hindi gani pinamalhan ba? Tapos ang kanon mo biga, aso-aso pa? Ang kanon mo puti-puti pa ba? Puti-puti pa? Wow, doon ano, nagatulog ka sa babaw lang isaman. Laban. Nga doon nagadulat yung mga mata nga doon nanam. Kita mo pagkabiyahe sa bong dyan? Damo pa man Damo pa man, damo jeep nga gabiyahe. Pero makita ang kong iban, bisan hindi puno, gabatsi na like diri sa Rizal area, Locsin. Nakapundo, diri mga shopping lang sa balda, hindi na tayo magulat pa, kaya wala masyado pasayro di. Batsi na lang iban, even diri kini sa may gindulunan, kay na sa Burgos, Locsin, paglabay namon. Wala na masyado pasayro, usually ang mga oras, diri kini pasayro gaulat. Diri kay iban siguro aksyon na, kita na to, halin diri sa may 888 area, makapasilon, diri sila, makasakay di pasay nga jeepney. Labot na lang downtown area, digto na lang sa downtown, hulat sa pinakapuno gid. Wala din sila kurto-kurto, bala usually na kurto diri ka maulat mo. Sa area sa Burgos Locsin para ti alin di ka sa mag-standby sa may parkingan kung terminal sa jeep. So pag alin dito sa Locsin area, diri ka na ulat pero subong lain na dito na lang gid sila actually sa may downtown ga sakay. Kay kon kaulan, mabasa ka pa kaulan, yawan ka pa kaulat di ba sa nga jeepney, may mga dala ka pero pan-osor ko dala mo kay iban dito ginang nga daan masakay sa mga terminal o kontradahan sa mga sa jeepney action erect. Hindi lang ako mag-ulan ni amo ni Chimpo gapin lumba pa sa iro no? Oo, gapin na lumba gid diri sa may area ginakarineta sa may Luzuriaga kag Gonzaga. Ang kaluluoy ding wala payong bala. Kaya kung wala ka payong, hindi ka kaulat sa dalan. Hindi mo na yung mga punggan mong mga pasero, yan mapatambay dito sa kilisang dalan, yan kag magpara jeep para makasakay ng tempano. Kung wala ka payong, wala ka kaputi, hindi ka direct kapatunga, o kunabi ka pa lapit-lapit sa jeep, subong niya ang jeep, subong ginalagas. Sa unang jeep, ginagat ng sero, mag-ulan, bigyan ka ba yung jeep sa una, kami ginapayawan yung kapaulat sa inyo, Alam taon to subong kay kami naman ang palagas-lagas sa inyo. Do galo ya, gaya lang na kunumong yawan, nagsanay, depende na. Depende man sa panahon, subong bugnaw, tayo sa lakyan, subong nila pangita ka mga pasero. Kagway labot, sina dyan ang taxi, may maning igo kung mag-ulan mo. Kita mong taxi, ga sinumbalik, kung mga mall ka ni Alin, may mga dala ka, kalabanan, hindi mag-jeep. Taxi kaya naog-naog ka, no? Kaya kung mag-jeep ka, malakat ka, budlay. Budlay pa. Pero kung mag-taxi kaya, idulong ka ginanila, bisan sa tubangan, pag sampertahan, sa imo balay. Yes. Kaya kinairan mo malas namang sa metrohan, mo basta sakto lang ang metro, no? Yes. It is bakulod lang naman din sa may gano, may abusar lang sa mga metro-metro nga ini, sa mga taxi aksyorek, mga mabuot na sila subong, ilabi na ako nagasakay, kabi nga miyembro ka Operation Tulong Task Group, at hindi sila magpasaway. Gani. OTTJ, magutom, OTTJ ka, take ka na botilingon, garantisado. Matik. Matik na, hindi na yan sila magpasaway, kag ti ga-considerar ginada sila, no? Correct. Pero dili kami alin sa may circumferential, bangga may tal kay na, labot kami to, wala traffic enforcer, pero may traffic lights gagana. Amo man kay sa advantage kung may traffic lights, kahit kung kainulan, hindi kinanglan traffic enforcers tunga sandalan. Traffic lights yan. So, bangga may tal, moderate to heavy to heavy, ang sitwasyon sa traffic kung sininga po ng aksyonerek. And then, kung alin ka na dra,
Pagliko mapawala diri sa may area sa pangatlo Bangka Kore, labot ka sa Bangka Kore wala man tari problema nakiti ano na mo takban na sigurado gini lang nga way gina nakalusot. Kinali mo kalusot mamunuhan na ba aksyon dyan karon dispersa kita ni kalusot bitaw ni di subong apol wag ito paglabay namo na ba tisingan tabi pa ang mga alas 4 tolto bala 5 be lusot tabi sa may area sang metal kag Bangka Kore ato so far waya no way kita tumakitan lag ko nga salakyan nga ganabay ko nagalusot maka aksyon makato diri sa may Bangka Kore pero kanamo diri ali sa may ano gid sa may north to south ang papuloy bala south dira sa may Bangka Kore kasi yung balik kagraba sa pila sa mga salakyan ha. Labot din Las Palmas, may traffic lights kapon. Pero dito tayo mga salakyan. Kaya ka mga madududan, log Las Palmas, na dabi. So dapat ko nakabiyahe, kay nainay ka lang, kaya para hindi ka madisgrasya, mga ka-aksyon, kay kulabot ka naman diri, sa may Burgos Circumference Road, sa ning apon, nakabig diri ka light to moderate ang sitwasyon kung trapiko. Ang atong pagabalan, siriman nga hapon. Labay kami diri sa may Burgos, Blang area, pakadto Burgos Circumference Road, ang pila ka jeep, aksyon ka mga salakyan, aksyon na, o sa may Chinese temple mo, amala mo tayo mga nabot sa baka 4 ba, 40 klaba, kapilang salakyan, iban ba diri ko malusot, Fortune Town, Granada, Langilan, iban guro pa kampistuhan, durong area, weekend gidaan, pulubog na, gani guro tanay sa panahon, 40 klaba sa pila sa salakyan, dra. So kung ikaw drama, paano pa maglabay, ako guro advice, mo di ka na lusot, Las Palmas, Las Palmas, kaya wag yung problema, kaya hindi tanto mo sa klaba, ang pila sa salakyan, dasig pangwa sulod mga kakson, kumpara mo diri Burgos Circumference Road, swerte ka na mo sa masakyan, kasi rumbalik, sining hapon, labandri alin sa may Burgos, labandig to alin sa may Barangay Bata, draga pa ubos area sa Burgos Circumference Road, mga kakson. Subong hapon, sa gyapon, medyo maulanon pa ang panahon, no? Gabundak ang ulan, damol ang galom sa kanangitan, dapat kinailanggit kag halong sa mga motorista nagamonitor kag nagabiyahe tugtog sining matrion mga taksyon. So far amo nang pinakaroon nga sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod sining hapon mga taksyon pero basta mo sining panyempo na migi manigop sa mainit mayang hapon lang kay Sir George Galgasiran. Wow. Nag-comment diri sa ano kay now sa gin video ko sa traffic situation actually Reka. Okay. Mayang hapon Sir George Galgasiran. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon Santi. Aso na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa balita, sa aksyon. Salamat kid Aksyon na John Diaz sa Third Live Report sa Patrol 2. Sitwasyon sang Bacolod. Kontrapiko ang bala naton sa sining maulanon nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:38 when we come back. Report gikan na sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Report ni Aksyon Arte Hupon kag report ni Aksyon Albing Graba. Pagkatapos lang sa aton importante, dugang pa nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas?
Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa atong mulagad Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:47 na. This time, i-check na mga report na gigan sa ato sining mga patron unit reporter standby sa report na Aksyon Albing Graba. O daw ta report na Aksyon tayo punhanay sa mga negosyante sa Bacolod plano nga mapadala sang sulat sa DOA angot sa ila ginakabalakan nga sitwasyon sa Sineco. Ano ang ginakabalakan nga sitwasyon sang mga negosyante sa Bacolod kon Sineco ang pagabalan? Yari ang sabat ni Aksyon Art Tayhupon. Line number 3 sa report. Art, may hapon. Salamat sa pagpakaon sa eleksyon kayo na. Pero di ka mag-meter ka ba? Ha? Si Mayor Bing niya may... Ay! Bing, ikaw yan ang pagkaon eleksyon ba? Happy birthday kay Mayor Bing Leonardia. Mayor, thank you gina. Salamat din, Mayor. Ang imo birthday mo si Aksyon Bing may makaleksyon sa stasyon. Nagmapadagan siya. Eh naman ang balita parte sa kuryente, kay kundi Aksyon Eric, may mga cases subong naging file against sa Sineco management kag board of directors. Now, ang ginakabarakan subong sa mga negosyante, kag in fact, ginapreparan ng sulat ipadala sa Department of Energy na kung nasimumaktuhan na sa DOA ang concern nila na parte sa sitwasyon subong nga posible siya talipos-puson na bahin sa 2021. Basi mga aksoneri, kundi ma-materialize kag why siya mamahuman sa kontrata ang electric cooperative ng Sineco kag mga power supplier kag mawadaan kita kag why sa supply nga kuwaan kung may aragin man basi mahal na pala sa wisen kung gagi. Okay. Kay silang ni Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa inyong grupo, este sa BCCI, sila niya mabudlay ini mo nga naway pasubong sa klaro gid kung ano matabo sa kuluyan sila kundi ang ginapropose last time to extension lang anay nga magkontrata sa KEPCO Salcon since nga way pa man maaktuhan ang concern yung padalaman sa Sineco ano tiya sa purchase sa supply sa kuryente. Okay. Kaya siring din ni Mr. Carbon, hindi mo din pwede nga baliwalaon niya issue kay kuha mo add-on niya sa expenses ng mga negosyante ang kuryente kung hindi ni siya maging stable kapil pagkikuluay ng istitas ng supply yabi na kung problema sa amon especially kaya nagatikuha pa ang ibang mga negosyante na makabangon bangon sa epekto sa pandemic. Yari ang palayag ni Mr. Frank Carbon. Prepare na kami formal letter sa DOA to take action. Kung ma-action sila. Hindi sila ma-action di DOA, then another kami, pag higher level na kami makanto. Muna ninyo po rin-giot ka na nga daan. Tensya na tani ka magparato po rin. Tipo, nagmahal pa. Ang next nga mo, especially nga may complaint now, the NEA has to act on this immediately. No? Oo. So, or ang DOA will now masulod na siya. Siya nang mag-decide. Meaning, so take over ang board
hindi somebody has to take over. Normally, it's NIA or DOH. Ang aksyon, Eric, noong parehab ni Sir Frank Carbon. So, natundra, agad kinuhantap yung mga puto ng official sa taga-Senec ko regarding sa sining concern man nga parehab sa MBCCI. Ang aksyon yung aksyon ay tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon Art tayo po report gikan sa New Government Center ang dugang sila karon nga mga detalye kag more information sa Bacolod City Hall tutukan ninyo sa pamangalagad sang Aksyon firing line with Aksyon Brian Morden. Again kay Mayor Bing Lunardia, happy birthday gid. Ang nagahiwat sa kadlawan karon gid nga adlaw. More life, good health para sa amay sang syudad sang Bacolod. Alin sa report ni Aksyon Art, sa iluwantang report ni Aksyon Alvin Graba, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Ario, 56 anyos nga nanaki sa siyudad sa Kabangkalano, gintiro, patay. Ari sa Aksyon Alvin Graba, sa run number 3, sa report, Aksyon Alvin, may hapon, please come in. Maayong hapon sa imo Aksyon, Eric. May persons of interest na ang mga kapulisan sa idalom sa Kabangkalan City Police Station responsable sa pagpatay kay Manuel Raffles, 56 anyos, matapos nga ginluthang kahapon sang aga sa Purok Paps, Barangay Tapi, sa siyudad sang Kabangkalan. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police ang Kabangkalan City Police Station, ang lugar sang insidente ginakabig nga mountainous area o kung remote area sa Barangay Tapi kag ini malapit na sa boundary sang Sitio Binalawan, Barangay Balikutok sa Banwa sang Ilog. Naudugang pagidiri ni Melgarejo. Nakabati sang duha ka mga lupok sang armas ang mga pumuluyo sang among nga lugar kag dito sang ilagin palapitan kag ginusisa nakita nila si Raffles nga nagakayao na kag nagaantos sa kasakit matapos natiruhan sa lawas kag abaga. Rason nga ginhingagaw pa nila dala ang biktima sa Barangay Tabugon Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Cherry Rose Gonzales. Sa karon wala pa mahibaluan sa mga otoridad ang motibo sa pagpatay kay Raffles. Ari ang pahayag ni Lieutenant Melgarejo. Kagahon ni siya nakitan, so may mga pilas na ini. Tinamuni nga gindala siya sa may Tabugon Hospital. Dito na declare sa natinding position niya dead on arrival. Nga natiruhan siya dira sir sa Tapi. Anong plastada? So pagpakatun siya guro sa iyang lugrahan, alin sa ila balay. Tinamuni dito giniro siya. May yara na makita sang person of interest regarding diri sa aton nga shooting incident Aksyon Alvin. Ano motive sir? So para mo pa nang ginaano naton sa aton nga investigador sa natabo nga shooting incident conduct sila sa thorough investigation para maano natin ang motibo sa pagtiro Aksyon Alvin. Oo, pero kung lang taon sa sir, sa personalidad sining biktima nga si Raffles, may initial background pa mo? So para ato ng aton nga biktima, wala man na siya sa aton nga list, watch list or aton nga mga surrenderer ang aton nga biktima. Ang pahayag ni Lieutenant Melgarejo. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Balikan tayo si Aksyon Jan Diaz sa Patrol 2 sa Cruiser Patrol. Sa yaman na tipon nga mga aksyon balita sa maulanon nga panahon, Sabado nga edisyon sa inyo palatuntunan. Do karami higop sa nga bainit nga kapibla. Amo ni nga maulan-ulan ka mabulubog na ang panahon no. Ari sa Aksyon Jan Diaz sa balik ka report sa Patrol 2. Jan, please come back Jan. Actually, Rek, kumadumduman, may ara sang 246 ka mga field training personnel o kung mga FTP bala nga mga bagong recruits ng Police Regional Office 6 ang magakaydalom sa anong kabulan nga field training program. Ini sila ang ginpam tangos ng gindesignar sa nakainlain nga mga police units sa Region 6 Aksyon Erika.
amo ni sila ang FSFTP class of 2021 R6 pinagsanib aksyon Eric. Ining 104 ang arigid rin sa may surad siyang Bacolod. Actually kapon nag-send off din sila sa naglain yung mga police station ang kapag sa station number 3 and then ang sa station number 1 aksyon Eric. 104 ginidri sunod kay Police Major Sherlock Gabana ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Ang designation sinatanan ang gin-assign na sa naglain mga police station sa palibot ng surad sang Bacolod. Butsulingon ang iladring nga butangan ay pamtang sila sa pila ka mga field action Eric, no? Nga concern dito sila mabulig sa mga kapulisan naton diri mismo sa surad sang Bacolod. Ang iban sa ila ibutang man sa sulod sang opisina sa mga police station. Ang kada isa ang may aragid ng ila designation sa kunanong ila nga participation kay kunanong ila reaction Eric nga trabaho, no? Depende man sa assignment kaya sa nga ilang FTP officer aksyon Eric, no? So ako dito kay Gabana ginalauman nila nga mahimo gid no sining mga FTP ang ilang mga responsibility ka mga function nga gintugyan sila aksyon Eric sa ila higher command. Yari si Police Major Sherlock Gabana. Tukang SPP ginagagad niya. Mga pila subong siyang bago, sir? 104. Nang from RTC 6 man na sila Japon. Oo. Sir, ready ya ka? Para sa ano nung subong sila ya, sir? Ano nang assignment nila, sir? Malitigtan sila sa federal station. Pinason nga ng commander ko na sila sa apat kasi ikaw depende na kung ano mag-face ang unahon. Parang fake investigations, operation, or sa patrol. Okay. Actually, kabatian sa Police Major Gabana ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Ang iba naman ng mga bagong recruits ang ginassign sa Aklan Police Provincial Office 18, sa Antique Provincial Police Office 15, sa Capiz Provincial Police Office 15 man, kag sa Iloilo City Police Office may 94 aksyon Eric. Si Police Senator Rolando Miranda amo ni ang nagpanguna sa send-off ceremony kahapon sa may PRO 6 grandstand. Kag may mga panugyan diri siya sa mga training ining ay ginalauman nga may mo ginila ang ilang mandiri nga mga obligasyon kag responsibilidad kag ginamapasara ning 6 ka bulan nga field training program aksyon Eric. Sa tatanan ng mga kaaksyon sa mga panahon ng COVID-19 balatian aton sa Gyapon ginakabalakan pamakuro ng resistensya magtumar sa madagag ng aturan sa Zantong Plus Gold. Yung Zantong Plus Gold mga kaaksyon sa patrol ang taglimot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa mga sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon John Diaz reporting live sa Patrol 2. Wala ko panahon sa ato sini ka pamalagad Action Report Afternoon Edition. Kulo ko labos kita sa oras. Opo diri sa aton nga mga patrol na unit reporters in action nga nagapalagad karon nga hapon. Action Alvin Graba, Action Artay Hupon, Action John Diaz, Action Papang Nixon Taho, mga itong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. Opdamang ito diri sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Controls Technical Side, si Broadcast Engineer Henry Spolgar, backup diri sa aton nga IT Expert Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinevea, ang inyong regular anchorman sa sining palatuntunan. Talos na ako diri temporaryo, pero kita karon alas 9:30 to alas 11, Action Night Patrol Program. Ako
Ako naman sa Aksyon Eric Magbanua, nagasiling salamat gid sa inyong papamati. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!